number 10, unang kita na sa balita sa lakat sang panahon. Ang LPA nga ginamonitor sa pag-asa sa Guasong Philippine Area of Responsibility ang sa karon isa na kapagyo nga ginapaabot nga magasulod sa PAR sining nga weekend. Isa na karon ka tropical depression o kung isa ka mahinay nga bagyo. Ining ginamonitor nga LPA sa pag-asa. Ginapaabot nga ang ini nga ako na ini nga LPA ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility sining weekend either Sabado sang gabi o kun Domingo sang aga. Kung makasulod na sa PAR pagkatawag ini bilang Bagyo nga Francisco. Ang Bagyo nga Francisco ang ika-anom nga bagyo nga nakasulod sa PAR sa sining nga tuig kag ikaduha naman nga bagyo subong nga bulan sang Hunyo. Gina-forecast nga ang ini nga bagyo ang subong nga gabi o kung subong man nga hapon, posible nga magpusog pagid ka mag-isa na siya ka tropical storm, kag isa ka typhoon na sa Domingo nga adlaw. Subong nga hapon o kung nagapasaka ang gihos sa sini nga bagyo, no? Ginapaabot ka diri siya magapasaka kag hindi siya direkta nga maglandfall diri sa aton sa Pilipinas. Pero ang balantayan sa sini nga bagyo kay man iabutungon ang habagat pasaka nga amo naman ang magadala sa pag-ulan sa western nga section diri sa Pilipinas nga nagalakip sa isla sa Negros. So amo ni balantayan ang ulan nga pagadalon bangod sang hangin nga habagat.